30 contestants competed, but only 12 made it to the final round. Who will be the next Radyo Bandera Digital Newscasting Competition Grand Champion? Kabandera, magong sang paglunsar sang Update angot sila sang Iloilo, Subong adlaw sa biyernes. na oras. DOJ sang panay kag Gimaras. Yari na ang mga Balita sa adlaw sang Miyerkules. And now, congratulations to our Magic 12 finalists. Raymar John Espinosa, Pototan, Iloilo. Kimberly Caluyo, Leon, Iloilo. John Ivan Poral, Cabatuan, Iloilo. Cristel K. Logrunyo, Oton, Iloilo. John Candelario, Lemery, Iloilo. Pipito John Dumayaw, Molo, Iloilo City. Ronalyn Poras, Badyangan, Iloilo. Emmanuel Momblan, Tigbawan, Iloilo. Peter Paul Sidano, Tigbawan, Iloilo. Michael Roy Balahadya, San Dionisio, Iloilo. Romabel Abelarde, Iloilo City. RB Justin Viloria, Estancia, Iloilo. Once again, congratulations, mga kabandera! Mga kabandera, magong sang paglunsar sang update angot sila subong adlaw sa biyernes. DOJ sang panay kag Gimaras. Yari na ang mga Balita sa adlaw sang Miyerkules.